Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, update sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Red Salanga karon nga adlaw Martes, Pizza 17 na bulan sang Enero tuig 2023. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sordurte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, LCAC implementation padayunon, bisan pa ginbalibaran sang New People's Army ang panawagan sang local pistok suno kay Gobernador Lacson. Underground cabling nga proyekto nalakip sa ginkakas matapos ginpanubuan sang Department of Finance ang gintugutan nga ilon sang Bacolod LGU. Lalaki nasapwan nga patay sa isa ka swimming pool sa siyudad sang Talisay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginaduso ni First District Davao City nga Congressman Paulo Duterte kag mga kaupdanan sini nga mga mamalida nga mahatagan sang 1 milyon ka pesos nga cash gift ang mga Pinoy nga makalabot sa edad 101. Si Duterte nagsumiter sang House Bill 499 upod sanday binggit Congressman Eric Goyap, ACT-CIS nga representante Ed Bikyap kag Jeffrey Soriano, kag 2nd District Quezon City nga representante Ralph Tolpo nga mag-aminda sa Centenarian Act 10868 nga nagasaad sang 100,000 sa mga Pinoy nga makalabot sa edad nga 100. Base sa statistics, ang mga Pinoy may average lang nga kabuhi nga 69.3 katuig para mabuhi kag talagsa lang nga mga centenarian ukon ang yara sa 100 katuig ang edad ukon pasaka ukon pila pa kadugang nga tinion sang ila kabuhi binulan man ukon tinuig. Magluwas sa paghatag sa 1 milyon ka pesos na cash aid sa mga Pinoy nga maswerte makalabot sa 101 anyos sa tion nga mapabakod ang layi. Matagan man sang 25,000 pesos ang tagsa ka Pinoy nga makalabot sa edad 80, 85, 90 kag 95 anyos. Sa karon nakabaton na sang 100,000 pesos nga cash gift ang mga Pinoy nga yara sa edad nga 100 katuig. Kung sa bagay, hindi man ka mo mahilak bagatag. Ti 100,000 ang 100, 1 milyon ang ginatanyag kung makalabot 101. Siguro dibinas na lang na nga makalabot ka 101 bililion, no? Basi 2, 3, 4 hindi kayo mandako ang balayran sa gobyerno. Ang 1 milyon ang ihatag mo sa edad 101, ang makapulos na mga apoy malang mo kag iya pamilya. Hindi naman yan ang mapustlan gid. Magluwas nga ti tagaan sa sang pila ka mga bagay nga ginapulo pangayo ya sang buhi pa siya. Ini nga mga regalo maayo man para sa mga malam, para sa mga utod naton. Hindi nyo pagdaluki kay ti pila na lang ya katuig tuod ang bilin mo sa kabuhi sang aton mga kauturan nga nagaedad 101. Bao, kabudlay man, no? Ano yung sitwasyon mo kung nagaedad ka na 100? Nami tani kung gaedad ka 100, galagaw-lagaw ka pa,
Gakadto ka pa sa mall, gasulod ka pa sa mga kaaraoke, gakulukanta ka pa, nang mapagsik ka pa bala. Pero sa edad nga siyen, daw ginapananaw ko, kung makalabot ka siyen, amot ano ang sitwasyon kasi na, no? Pero kadamo pa man sa mga utod naton, nga wala iya bisyo bala kalabanan galawig na mga babae, talagsa lang ang lalaki, kaya manti ang lalaki, puno bisyo mo. Amo nang ginalantaw bala nga ang pinakatayog nga edad, normal ha, pinakatayog nga edad, sang tao, 70 anyos, 70, ang pinakatayog nga edad. Magsubra ka da, di regalo na na. Purti na nga regalo, magsubra ka sa 70. Kung maglabot ka sin, purti na gina, do jackpot na nga edad. O galing amula na, siling ko, bisan makalabot ka sin, kung ang imo sinisitwasyon maayo pa. Ang malaim na kung maglabot ka sin bla, kagara ka na sa igad, bedridden ka na, ang masakit pagid kung labay-labayan ka lang sa pamilya mo, ang iban kung sa mga drama pa, kung mag-edad ka na nga do hindi ka na mapuslan, pagwaon ka sa bulay o sa balay, butangan ka tangkal, kalain. Ano yan ang batyagon mo kung amo ng edad mo, ibutang ka sa tangkal, timay na lang na nga mapatay ka makapahuway ka pa. Hindi pa maglain buot mo, no? Ara na mong nagakatabo nga kung tigulang ka na, nga daw hindi ka mapuslan, kaya kabataan mo may mga pamilya naman, may lang kabataan kung mag-atipan si mo. Kung hindi gani ikaw pag-atipanon, kag iigon ka sa igad, ba, mahinulusol ka gid. Kung nga naglabot ka pa sa amo sina nga edad, nga puno sang kasakit ang dugan, hindi ka naman ka pamursa, kaya hindi ka man gani kalakat. Gusto ka lang mapatubod sang luha mo. Pangamuyo ka nga kabay pakuwaon ka na lang. Amo na bla? Ang nagakatabo. Magluwas lang kung daw medyo milyonaryo ka, kay man ga pinalumba duso na sa wheelchair ang imo sini, nga kabataan plus dabo ka pa mga maid. Amo na kung kwartahan ka. Pero kung pareho sa aton nga imol ba, por Diyos, por Santo, base pa malang kaluyan nga may mga anak ka pa nga makadumdum sa imo, mag-amo ng edad mo, no? Kaya daw, kuwang ka na mong buot silingon bla, sa laguron ka na lang, perwisyo ka sa kabuhi nila, amo nang siling sa abyan ko bla, nga pag-abot siya 80, kung buhi pa siya, mas-suicide siya. Kaya ang ginapananaw, mo na mo, niya ano lang matabo sa kung maglabot ako lubinta, nga daw hindi na ko kalakat, kag labay-labayan ka lang sa kabataan mo bala. Daw nahimo ka lang yung alakigan, daw nahimo ka nga damugan ka lang. Kung kaisa lakat ang bilog mong pamilya, bilin ka sa balay dati. Pagi-pagi kay mo, kaya hindi ka katindog, sus. Daw kalain, batyagon ho. May mantani kung maglawi ka sa kalibutan, pero kung mag-amo naman lang na, ang imo pag sinalayo, husto ng abyan ko, nga paglabot yung 80, kung buhi pa siya, masusay. Porte, no? Pero hindi man tanan, kung maayong ginimo mo sa kabataan mo, kung may gintanom kang kayuhan, ang kabataan mo, buwas namlag, pagdigulang mo kung buhi ka pa, tagaan ka man nila sang maayong pagtamod. May mga kabataan man yang maayo ang kabubuton. Pero sa mga drama kag sa mga pelikula, makita mo malang na kung kaysa sa real life nagakatabo giman ina. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 4:09. Balik ako pagkatapos ini. Bagong tao. Kung kisana, ano nang nauya, ako makulang. Siyempre, pigado, tas kay ano ko sila. Manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya ga ano sa Ang inyo. permit siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa ako niya. Philippine Standard Time, las 4:11 na. Dugay-dugay Medyo tawagon ta na ang aton patrol sa ila sini observation report. Kamusta ng palibot sa syudad sa Bacolod? Medyo matrotaway ko nung panahon sa sulod sa 3 kadlaw siling sang pag-asa. Aber, tukion tang observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway sang syudad sa Bacolod sa sining nga kagahon masyado gid ka tawhay ang nakita ta mga tricycle drivers arala sa panghigaron kilid sang Alisbo wala nampi Action Fred gahulat man sang ila sining nga mga pasahero no kung di sila mapadulong. Pero ang ibanta nga mga kauturan ang amat-amat naman nagapang lakaton going man sa mga merkado kagina labihan namon ni aksyon na nani ang ibanto may mga dalatong nga mga basket para silingani namon ni manindahan ni temprano pa aksyon na Fred. Ang lakat sang panahon ginapalibutan kita sang manipis gidamang nga galom kagina pa namon ginalantaw action Fred wala kayo mismo nakita nga bituon basi ang bituon ari dugay-dugay makitan mo naka-short Kalain. amo ni ang kampiyon nga bituon no but anyway action Fred this time ang patrol para rin diri sa may area sang Burgos no public market liwaton o kung liwat ang Chikeron ang bili sa mga isda kay on and off ang sang bili sang isda gawin kita sa may main entrance production Fred no sang Burgos sa public market tutay pagid lamang gani action Fred ang display sa ila sining mga baligya sa sining kaagahon ang pipila ka mga display check lang nato action Fred kay isa duha tatlo at sa bagay anom na ang naka-display action Fred no sa ila sining mga baligya tagpila ning tuloy ta madam 120 action Fred no ang tuloy Pati tuloy nagsaka. oo wasa si tuloy nagliga to ang tuloy sa 80 pero subong niya kabakal ka 120 si tilapia ta madam tilapia oo 160 action na Fred no still retain ang presyo sang tilapia sa pihak nga panapa ug sa pihak naman nga lamesa i-check yaron taman kung balapila man ari may bangros diri may mataan may tilapia man diri action na Fred no pero i-check taman kay madam kung pila ang presyo karon sang isda. Madam, pila subong ang bangros ta madam? 240. 240. Ano niya lawayan? Laway. O pila ning lawayan ta? 40 man. 240 man, 240. Ini ang mataan tiya ma'am. 240, 200. Okay. Atong isa ya, ang upos-upos 40. 240, 240 na lang. Nga baligya 240 man.
si Madam Action Fred. Ang Wala na sapsap. sapsap, wala, pero ang forma niya kaginato lawayan daw sapsap man siya Action Fred. Pero sapsap itself wala. Oh, may lumiyagan kada ya pareho, taga pila na lumiyagan. Bayan, tag 200 na niya aton lumayagan nga lokos. Oh, pero ang lumiyagan nga lokos ang gigat 160, di ba? Bulan to. Kung nagsaka naman. Oo. Ring available mo ni subong matan gyapon. Oo, so for Action Fred, no, kalabanan diri matan ang kalabanan nga delivery. Oh, so para mo pa lang naman ni ang mga available dito sa Piak may ara man to Action Fred, pero kalabanan to matan man sa gyapon, no. I-check ta Bangros. May basi may limit, i-check naman kay Junior Balaction Fred, no. Ari man diri available o ari gadi, may limit na siya Action Fred. Pre, tag pila subong ang limit mo? Ang 300. 300 ang 300 ang limit Action Fred. Pero ang original nga may panit pa din siya Action Fred, no. Ang panit mo yata pila? 280. 280. Ang Damo presyo. panit subong. Oo, damo panit subong Action Fred. Subong gani ang ginalasa niya niyo, panit man. Pero kung 280 ya bilog mo na baklon. Oh, pero kung hiniwa na iapila na 50, 350 Action Fred. Kung nahiwa na. Pero kung may lukos kapag Action Fred o kagaiban pa, no. Ang lukos mo ya, pre? 300. 300 din siya Action Fred. I-check naman karon ang iban pa nga mga presyo ara gidya, no. Pagsaka sa gyapon sang bili sang mga isda diri naman sa area sang Burgos Public Market. Damo pa Action Fred nga mga tapangko o kung mga lamisa ang available. Jutay lang ga baligi Action Fred ina bangod sa jutay man o maninit nga supply sang isda nga gina-deliver diri sa area sang Burgos Public Market. So para man Action Fred, no, ang pinaka mga observation sang patrol na lagip na ang presyo sang mga isda diri naman sa area sang Burgos Public Market. Observation sa patrol ginadulong sa inyo sang report sa patungkol binaksyon na Nani Kiraw, ini si Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Mahalang isda, no? Pero ang paborito ko subong, ang puloplastar ko, galing may buhay ko itong Bisaya manok bla, naigtan subong. Yaong ko to karon na. May na kay baklan ng kapayas bla, paitan kag daon katumbal, okay na. Balo ka ining Bisaya nga manok, kung magtula ka, kinahanglan niya nga kung magtula ka, araka, nga pagbakit mo, kaon ka dayon, mas manamit at tinula kon gaaso-aso pa siya. Amo na iyang namit ikaon sang tinula, no? Amo nang ginapulo pangita sa ginawa ko karon nga kagahon. Labi na gid ko nang ga-serve sa imo bago lang tapos paligo, ga-short slipot, ga-guwapusod. Yes, kampyo na ang aton pamahaw karon nga aga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Mao si Milili Uligo una gisa, si Boss Yalito Baba kuno good morning kag Tuna Ayalin, si Ruming Estrabon sang Barangay Talaban Himamaylan arana,
Naga-upod-upod na sila. Sila ni Liliana Sabran, good morning. Always ga monitor sa barangay Tagok, Purok Mangga, Kabangkalan. Sign on, sign off ko no. O sige. Live man. Basta Radio number 1 gid. Salamat gid. Si Ibon Boucher sang Germany. Aga pa siya. Nagtawag. Nagpadala sang mensahe. Si Crisilda Balindis Iman, good morning. Tamyaw ya akon mangoda nga si Emmanuel Balindis, happy birthday karon nga adlaw. Emmanuel, happy birthday karon nga adlaw. Kay Junalyn Calma, good morning. Nagamonitor siya sa Kuwait. Kay Jenilyn Calma, good morning. Kay Martin Barayuga, suman kay Julpa Karitatibo, good morning. Tamyaw ko lang Bindol Family Tilong Kolot, Karitatibo. John Kagnaway sang Iloilo City. Si Rosano Miranda, mate ko dia sa barangay Mambulak, Silay City. Kay Lubaton Ann, kay Ann Lubaton, happy watching from Aman, Jordan. Baw, sa Aman, Jordan siya. Naga-monitor, naga-pamati pamilya ko sumaga. Dave Kalabahan, madamo gid nga salamat. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning. Kay Doy Artor, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Kay Judge Napya Mantiga Bugtaw na niya. Kay Bitilao, kay Pareremia Saruyo da, kamusta ka? Totor Aul Alibuga, galadlad nga napamahaw mo da. Kay classmate Efren Pumpirada, Kagnet Salarcon, good morning. Kay Pare Kinit Mabunda, kay Pare Erning Hurilyaga Bugtaw na niya. Si Pare Istoy Querido ba, si walking na ni. Si Richard Binos, kag Toto Binos. Kay Ruben Tampos, kag Bob Rancia, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Oy, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon ginapahibalo kamo nagapadayon alas 9 sa aga, tubtob. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts.
Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata,
goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaris. 4:35 na. Lumayad ang panahon kuno sa sulod na 3 kaadlaw siling sang pag-asa pero may mga low pressure area ang Occidental Mindoro kag Palawan upod ng Calayan Islands
May ara gyapon magalumon nga kalangitan, panalagsa nga pagtupa sang ulan, panaguo bangod sang low pressure area kag shear line. Ang bilog nga Visayas partly may ara magalumon nga kalangitan, panalagsa nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Pero maayo ko na daw maayong panahon sa sulod sang 3 kaadlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 kay Ambi Italag, tamyaw kuno pamilya Atalag, salamat gid. Kay Maria Lini Guanson Hulagay, good morning. Sila ni Arbida kag Iba Guanson sa Barangay 2 Isabela, gamonitor kada aga. Si Erne Odas Colidas, kay Anisito Libuon, good morning sige. Kay Ana Sinoro, bao si Jinky di Alagdon, ari siya maulanon nga mandi afternoon kuno sa ilato. Tamyaw lang si Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, Dokmat Mayo Lulit di Alagdon, Papa Joe Alma Uligon, Noel Amar MG Season, pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Sige, good morning. Kay Utay Benedicto, kamusta ka? Si Utay Benedicto, nadula kadali. Kumpare ako no Kapitan Sergio Libre sa Barangay Manlukahok si Palay. Kay Jure Monteliano, watching sa Barangay Vista Alegre. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman... Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga
kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Salamat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Kag ano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo
And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras. May ara gali kaslanay ha. Baka iti Pebrero 14 gid adlaw sa pagigugma, masubra kuno 1,000 ka mga magkagugma ang nagsubmit na sila application sa mga kabarangayan sa pagpasakop sa UNME mass wedding sa babot nga Pebrero 14 sa Bacolod City Government Grounds. Baw, mapalakasal ka mo, main ka wala bayad, no? Namin tingob nga pagpakasal kay wala sang bayad. Ang makasal ang alkalde sa siyudad sa Bacolod, no? May na kay duwa kuno mo sa tubangan sang lahi kag tubangan sang Dios gin kasal kamo. Ang ibanti sa simbahan gid ang pagpakasal kon may unod ang bulsa. Aksyon Radio Philippine Standard Time 4:52 na kay Jure Montiliano watching from Barangay Vista Alegre. Si Jinky de Alagdon, tamyaw iya sinipakaisa, si Tad Lee Casanya, Lia Repuela. Happy birthday karon nga adlaw, stay healthy kuno kag pretty. Ba, my dear cousin, pakaisaya, pretty gidya, gwapa gidya, o sige happy birthday da. Kay Domingo Barniso, kapita, muning dira kay Pili Ason si Marinato Amar, tanan Barniso family sa Barangay Kabagnaan, La Castillana. Kay Bing Bagatila, good morning, nagamonitor, tamyaw lang kay Marita Solinap, kag Mercy Rodriguez, sang Carmila, Talisay City. Dira kay Junalyn Dikripito, tamyaw yan na, sa Ginuhan, Inigaran, si Papa Roger Ninyal, Yung Lablab, Ying Rigor, sige, nagamonitor si Tony Dodoy. Sige, good morning lang. Kay Roger Burgos, good morning. Tamyaw ya si Mama ya Winnie Giray Burgos, Utoja Ronaldo Burgos sa Barangay Canmoros, Binalbagan, kag pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota. Kay Milvin Piñapel, good morning. Kay Jose Mungcal Torilla. Kay Armando Gabang, ari kami padayo nagapamati sa Aksyon Radio. Kay Chao Israbon, good morning man. Kay Barani ni Rico, tamay si Bukay aming of si Magingking Perez Konsing Baran, halin sa Sitio Pait, La Carlota City. Taga La Carlota, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 4:54 na. Balik ako pagkatapos ini. Magbisita sa Ayala Malls Capital Central. Agud ma-eksperyensya ang... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma.
Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gipangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila. Ay otso na aber kapi-kapi tanay mabulbugnaw ang palibot. Philippine Standard Time. Pangot kita sa takna las 5, pasudlon tanay.
ang report sa probinsya, LCAC implementation padayunon, bisan pagin balibaran sang New People's Army, ang panawagan nga local pistok suno kay Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalyo pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Luyag sa gihapon ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga panayunon ang pagpanawagan sa mga rebelde nga magbalik sa sabaksang gobyerno kag sigihon man ang pagpatuman sang programa nga End Local Communist Armed Conflict o kon LCAC. Ining ipahayag sang gobernador matapos pebaluan nga balibaran sang New People's Army Apolinario Gatmaitan na command ang ginapanawagan nga localized peace talks sang bag-o nga pamuno sang 303rd Infantry Battalion sang Philippine Army nga si Colonel Michael Samson. Suno sa gobernador, nagatanyag sa gyapon ang provincial government sang Enhanced Comprehensive Local Integration Program sa sinuman nga rebelde nga luyag magbalik sa sabak sang gobyerno. December 27, 2022, sang magsugod pangalagad ang bag-o nga pamuno sang 303rd IB nga si Colonel Samson. Isa sang ginpanawagan niya amo ang paggadoso sang localized peace negotiation sa mga miyembro sang CPP-NPA. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02 na kay Christopher Joseph da. Mayong aga sa Banway kuno sa La Castillana kay Jose Monjuan, monitor sa Pandanville, hinigaran niya kapita. Salamat gid. Kay Ana Sinoro, good morning sa Pilar Compound sa La Granja, La Carlota, Siskag Bradco Edwin. Kay Emilio Sigumpan, gapamati sa Barangay Estepania, taga Estepania, good morning. Mao si Lidsipo, morning ko na, sa Aksyon Radio. Kay Nancy Garcia, good morning. Diraman, kay Ramiro Marabilia Jr., kay Aida Alunan, kay Elmer Boyet Villamor, good morning. Subuman, dira sa Gimaras, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung ano man ang ginhambal sa... Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Danay. Hi. Ano yung start? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gidya. Kaya ang amon nga magulang perti kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, kagi pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi nahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Di isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langgas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakay-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay. Anayo, may tisi ang Agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Kung ana, ano nang nahuya, ako makulang. Jimmy, pigado, tas, kay, Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 36-22. Una nga bula resulta 36 kag 22. Second draw 14-25. Ikadua nga bula resulta 14 kag 25. Third draw 18-23. Ang ikatatlo nga bula 18 kag 23. Aber, rikta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita. Jackpot 29,700,000. Ang jackpot 29,700,000. Kombinasyon in any order 16, 44,
36 47 37 13. Resulta sang 655 16 44 36 47 37 kag 13. Sa ilo kita, 645. Ang jackpot, 28,062,057. Ang jackpot, 28,062,057. Ari ang kombinasyon in any order. 31, 32, 16, 9, 13, 15. Kombinasyon sang 645, 31, 32, 16, 9, 13, kag 15. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Kay Teresa Sierra, good morning. Shout out lang kay Nanay Waning Paktao, Analin Kagnini Durmido and family sa Pata sa Sonpor, Barangay Payao sa Binalbaga ni. Good morning man kay Mario Olvido Acuesa, Tamyaw Landa, Kapita, Pamilya Agapin Guillermo, Calvo, Kabahog kag Villanueva. Mayong aga kuno. Kay Huma Lumina, Arasya. Good morning kay Jack ano ni siya? Kay Salvador Tanalion, good morning. Tamyaw ko lang nung dingdong kag nang Marlin, gasigabong ang radyo nila, gapamati permesa mo. Salamat gid. Kay Jack Bilbes gali, gatabid ang ngalan eh. Salvador Tanalion, good morning. Kay Sophia Angel Tanalion, nagamonitor live sa Pontevedra with love. Taga Pontevedra, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na, gakapi-kapi kamuda. Ang ara de permis kapian si Munsing Syukon, si Joel Pirido, si Jobert Carion, si Mayor, si JC Sindico, si Roger Aguirre, si Bibitan, si Paninik Barca, si Joe, gaupod-upod pa miya, gatipon-tipon kung kaisa, si Jerome Sulinap, si Engineer Nariel Bantay, masako kunos la Carlota gid, si Paricano Rivera, wala kami magabtanay ba, kay Lore Apurado, dira kay Nestor sa Concepcion Talisay, good morning, mga minstead aya sa Kapihan, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Munit Rujas, si Nilson Distrito, si Jok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Paried Jamson, si Jimmy Candelario, si Billy Caro, good morning da. Si Pulding Hipes, gaplo pa masyar pa da. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Uy, ano ining balita nga sa masunod ko no nga mga inadlaw, may posible nga magtaas ko ng presyo sang bugas. Hindi ba nag-promisa man si Bongbong paususon ta ang presyo sang bugas. Ara naman may ginakuting-kuting naman nga posible ko basi mag-aibwal ang presyo sang bugas sa masunod nga mga inadlaw. Baw, kabay pa hindi lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Baw, halin sang Enero 2, 28 na ang mga nagkalamatay, kadumdum kamo to. Atong ula-untat na pagbo sang ulan, porte to. Ang baha sa iban nga mga lugar dihamakid, porte nga pagkabaha, no? Terrible nga ulan, wala untat, pila kadlaw to, 4 kadlaw. Wala untat na pag-ulan, 28 na ang nagkalamatay halin sang Enero 2. Amo nang ginasiling naton basta gani nga may malain nga panahon kag padayon nga pagtupa sang ulan, medyo preparar na kita, no? Kay kabudlay kung magsaka ang tubig ba, oo. Amo na siling ni Presidente Bongbong Marcos sa DPWH sa nagligad nga adlaw nya abi totoke nyo.
pangitain nyo solusyon kung paano ta malubad ang baha. Ay, porting galing kay hindi ta na mapunggan, basta padayon nga pag buo sa ulan, mataas ng tubig. Labi na gid sa mga kasyudaran bala, nga lagyan sa tubig, ipatinugana sa mga dalagko nga establishmento komersyal, ang natural nga lagyan sa tubig, hindi na mabutangan mo pader, manultol gyapon na mo ang tubig sa alagyan niya bala, ng original yagid nga lagyan, tibisan ano mo na nga patindog sa establishmento komersyal mo, mag-abot ng adlaw sa kunya gina. Kay dira gina siya maagi mo. Kay alagyan niya ina. Ti amo na nga gataas ang tubig, ang bakulod ihimplo. Ti kalabanan di mga subdivision, kalabanan di dalagko nga mga establishmento komersyal. Ti ining alagyan sa mga tubig, ginbalabagan na ginsiminto na, ti gasala-sala ang tubig ko din siya magagi. Kaya wala sa agyan, masaka siya masaka. Amo na nga gadalom ang tubig. Amo na nga may baha. Ti hindi talaga mapunggan sa naga-oswag ko no, sa Kabanwa kag syudad, naga-katabo gini na. Ti subong daan ang mga kampo, ginimo na subdivision. Ang aton nga kagulangan, kalbo puro-puro. Ti sa una may gahawid pa tubig sa bukid. Subong ya kung magbuo tudong ulan, alin sa bukid nga tubig, asos, dulho gina, do paidalom, amo na nga nagatuga pagid sang pagtaas kag pagbaha sa pila kabahin sang kabanuhanan kag kasyudaran. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na. Good morning da kay Aladino Villalos Lumakad. Ga-monitor kami dire sa Agisan. Kay Rimar Biranyo Lingoste, naga-monitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Richel Aberia, ga-monitor sa Barangay Zamora, Pontevedra. Dira kay Christian Ikes, good morning. Tamyaw Pamilya Bilnas, Tatay Burdoy kag Nanay Merle sa sitio Balabago kag Barangay Nara, Pamilya Lopez, Banwasang Kawayan. Sige, good morning da. Kay Atia Kim Eriban, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23. Balik ako pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines.
Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani kanya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir, madamo gid salamat sa inyong duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom.
Sa maulanod nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi Balita naton sa City Hall, underground cabling nga proyekto na lakip sa ginkakas matapos ginpanubuan sang Department of Finance ang gintugutan nga ilon sang Bacolod LGU. Balita City Hall. Detalye upod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Barang Action Fred, gipahagi ni Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison ang chair sang Committee on Finance and Appropriation nga may duha ka mga dalago nga proyekto sa Bacolod City nga kuntani ponduhan sang 5 billion loan sang syudad ang ginkakas sa listahan sa mga proyekto. Kung madumduman sa 5 billion loan application sang syudad sa DOF, Bureau of Local Government Finance, 4.5 billion lamang ang ginaprubahan. Action Fred, ginpahig sang konsehal nga ginlakipas sang DOF sa loan ceiling sang
syudad ang ginutang sang LGU sa PNB sa pagpatukod sa Bacolod City Government Center bisan action Fred nga ining nabayaran na sang October 2022 rason nga ginpanubuan na ang ginaprubahan nga pwede ma-loan sang LGU. Ginkakasman ang 100 million nga balor sang drainage project. Pero ginkaron sa ison nga mayara sang iban nga pondo nga ginahulat ang LGU para sa sining nga mga proyekto kang isang drainage project halin sa gobyerno nasyonal. Why naton gin-include ang underground wiring? Gin-out to anay kay I think may funding man nga lain sina. Underground wiring kag may 300 million. Nabatian si Bacolod Councilor Jude Tadeo sa ison. Life extension vitamin D3 mga kaaksyon na wala pa matapos ang COVID-19 pandemic. Gani padayunon naton nga proteksyonan ang aton ikaayong lawas pagi sa pag-take sang life City Hall ang caption niyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Every young capsule, ang sabat sa imo ginahando, nga ikaayong lang. Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Kay Aida Alunan da taga Barangay Granada. Good morning Aida Alunan. Kay Nubi Magapan, monitor kami dia sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Bidlan Arnay sa Sulimare. Sulimare yan Sulimaria. Sophia Maria. Good morning. Monitor sa 62nd Infantry Battalion sa La Granja, La Carlota. Kay Stephanie Transporto Quisada, good morning. Kay Tatay Imbong kag Nanay Naida, Transporto sa La Carlota. Kay Nimpa Ibanez na good morning sa Barangay Tangob. Si Imbong Yucampo sa Maaw Araman. Si Candido Hildore. Sa Barque Tribe, Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva kag Antonio Yolo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlogan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4,
support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey
antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tiona aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana.
Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang Standard time, las 5:51 na, hingagaon tang reporto, ni aksyon dyan, lalaki na sapuan nga patay sa isa ka swimming pool sa siyudad sang Talisay. Detalye po ka aksyon dyan, Diaz. Aksyon dyan. Patay ang isa ka 37 anyos nga lalaki action Fred matapos ini malumos sa isa ka swimming pool dra mismo sa area sang sitio Mambucano, sakop sa barangay Kabatangan sa sulad man sa Talisay, las 4 ang takna sang hapon sa tong Enero 15. Ining biktima ang ginkalala kay Jose Amable Jr., 37 anyos, residente sa Parokyan Sun 1, barangay Mandalagan, dra mismo man sa may sulad sang Talisay. Sa investigasyon diri sang Talisay City PNP, ginpahayag nga ining biktima nga si Amable Action Fred ang nagapaligo sa swimming pool nga ginapanigyahan sang isa ka gicertain Miss Maricel sang barangay Iloreco diri sa Bacolod City. Nadiskubrihan na lamang sang iya nga upod sa trabaho nga si Mark Gomban, 29 anyos, ang Purok Bantod, barangay Panukoy, sulad sa Bacolod, nga nalumos na ining si Amable Action Fred. Sa pagresponde naman sa Talisay City Disaster Risk Reduction Management Office, ining biktimang gindala pa sa Teresita Lopez Salandon Provincial Hospital, apang isang gindeklarar nga dead on arrival ni Dr. Jane Borromeo. Sa karon wala pa makapagwagi sa tuloy nga investigasyon, ang Talisay City PNP may angot sa sini nga insidente. Sa tutaran nga mga kaaksyon sa nagapangita darabala sang mainit nga kape kon kagahon, ari na nga aton ginarekomendar sa inyo mga kaaksyon mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee mga kaaksyon. Kay sa research findings sa Amerika na Jan Diaz, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Premium D3. Ningagaw talang ang blatter pabawasan tana kay timingon tanayo i-adjust tanay ang aton timpo kay ti gulpi-gulpi kisa magsulod ang pila naton ka mga obligasyon. So pabawasan tana igo lang na nga masaulo tanang timing liwat sang aton oras. Balik ako pagkatapos ini. Bagong taon, bagong milyon. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya,
cellphone, kagiban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.